Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 4:48 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Las 4:49 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nagapangibot siya. Las 4:49 na. Inyo pala tuntunan ang Aksyon Report sa Afternoon Edition sa sabong adlaw. Yari kita sa Martes, Pizza 14 na. Sa bulan sang Enero tuwig 2020, January 14, 2020. Ang istorya sang pagkabunag kag istorya sang pagtaliwan amo ni nagtatak sa maragtasang pungsod Pilipinas sa mga bulan kag petsa nakahibalo bala ka mamakaksyon nga sang Enero 14, January 14, 1899. Buot silingon makaksyon sukat ika 121 ka tuig sa bunggid nga adlaw sang si General Carlos P. Romulo. Diba bantog sa gyapon ang ngalan niya sini? Galing kay jutay na lang nga mga millennials o kon mga ulihing tubo ang nakadumdum sa ngalan nga si Carlos P. Romulo. Si General Carlos P. Romulo. Isa ka journalista, diplomat kagauna inisa nga Filipino nga nangin presidente sang United Nations General Assembly nabunag inisa sa Kamiling Tarlac abot sa lingon ti subong adlaw. Adlawan ni Romulo nangin presidente siya sang sining assembly umpisa 1949 tubtob 1950. Upod niya sa sining ation makaksyon ang mga American forces ang puwersa sang mga kano sang si General Douglas MacArthur nagabot sa Leyte Oktubre 20, 1945. Agod pamunuan makaksyon ang pagkahilway sa ato sa nga nasyon, ang pagkahilway sa Pilipinas sa pangginahom sang mga Hapon. Si Romulo tinagserbi man bilang presidente sang University of the Philippines ang UP kag nangintigli man sang Foreign Affairs. Amuning hindi ini sa malipatan dari sa pungsod sang Pilipinas. Ikadlawan niya sa mong birthday sa mong ni Carlos P. Romulo. Pinalamang ini sa mga dalagko nga posisyon nga sadtuya sinigin uyatan. Sang 1941, nagkuha man siya sang Pulitzer Prize for Peace. Langod siya sa pre-war evaluation sa military situation sa Pacific area. 1948 naman, nagka-presidente ini siya sang United Nations Conference on Freedom on Information sa Geneva. Sa 1953, nagkahibolo balakabo nga si Carlos P. Romulo
nagpapili ni Presidente sang Pungsod Pilipinas sa third party packet. Pero why ni sa magdayon kag ganangin campaign manager lamang ini siya para sa kandidato sang Nationalista Party nga si Ramon Magsaysay. Sa resulta, ti si Magsaysay ano bala nagdaog sa pagka-presidente. Isa sa mga posible nagpadaog siya kaya hindi malipatan. Hindi malipatan. Ano gani magsiling kita Magsaysay? Ang sikat kon bantog niya nga campaign jingle hasta subong ginamuno pagani sa kada kampanya sa eleksyon. Ang jingle lang mambo, mambo, magsaysay. Mabo, mabo, mabuhay. Our democracy will die kung wala si Magsaysay. Sikat para sa subong mo na campaign jingle. Kung subong ba election ba 2020, siguradong ang isa sang ang kalabanan nga jingle na gamiton sa mga kandidato ng talab lang sa outbla na. Unang ginakakunyagan subong sa mga kabataan. Sa laktod nga istorya maka-aksyon kay Carlos Peromulo, impasidunggan siya bilang National Artist Award for Literature sang 1982. Kag sa December 15, 1985, di sa mga balita para sa iya kay nagtaliwan siya sa edad nga 86 anyos. Kung pagkabunag subong nga bulan kag petsa ni Carlos Romulo, subong amuman ang adlaw sang pagtaliwan, amo tamuno ko may pagkabunag, may pagtaliwan. Nga nagtaliwan subong adlaw Miguel Cuaderno. Magsiling kita Cuaderno sa ato na kung sa ato notebook. Pero ito may apelyado ko lang yung kwaderno. Isa sa bantog seven wise men. Nagabalay, nagdihon na siya sang 1935 nga Constitution. Ay isa man sa naging haligi sang Philippine economy. Amo ni nga mga tao doon sa Pilipinas nga ang ila sa dingalan, bisan patay na sila. Maglawig man ng mga tinuig, hindi ginagapon na sila malipatan. Isa sa mga haligis ang Philippine economy, ining si Michael Cuaderno. Nagtaliwan sa edad nga 74, Enero 14, 1935, sukat subong ika-130 katuig na. Sa mga nagapabangkot naman kung sinong upod ni Cuaderno sa Seven Wise Men, nga sikat man sadto ang alan Filemon Soto, chairman kag Norberto Romualdez. Si Manuel Rojas, Seven Wise Men man. Vicente Singson Encarnacion, Manuel Briones, kag si Conrado Benitez. Si Conrado Benitez, siya na nagbulos kay si Laurel, no? Jose Pereo Laurel, si Conrado Benitez. Sa last 4:55 na, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Diri kita sa ato siri nga mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Una kita sabahin sang balita lokal. Ang Bacolod kag Negros Occidental wala man magpabaya. Bulig ipadalaman sa mga nahalitan na apektuhan o kung nagasoprer subong sa halit nga resulta sa paglupok sa Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Epekto kag dala nga peligro. Nakitaan kag mabasahan sa masami sa mga balita partikular sa social media. Ang makaluluoy nga kahimtangan sa mga tao, ilabi na ang mga kabataan. Ang hindi lamang paglupok, kundi pati ang pagngorob sa bulkan nagapadayon tubtub subong. Madamo nga mga lugar ang subong na likupan na sang abo, pati aso. Bakulod paagi sa kay Mayor Evilio Leonardia. Kag Negros Occidental, paagi naman sa kay Acting Governor Jeffrey Ferrer, handa magpadala sang bulig. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa kinibal sa ring balita? Road clearing program. Kamusta na bala? Buhi pa kung patay na. Buhi pa ihan ang implementasyon o kung patay na. Kag wala na ginasapag kag nagapawala na lamang ang mga opisyal nga ang papel magmonitor kag magvalidate
Pamangkot lamang ina nga dapat sabton bangod damo sa gihapon ang nagamuno kag nakamutik. Nga dali sa Bacolod may mga lugar amat-amat nagabalalik ang mga illegal nga estruktura. Ang ulihing hambal sa nga DILG kunaton maduluban. Ang National Road Clearing Program magapadayon kag evaluation pati gayunon. Umpisa bulan sa Disyembre tuig 2019. Pero minatabo lang nga evaluation daw wala man nabatyagan no. Kamo nakabatsyag ka ba na? Ang evaluation hambal sa nga DILG dapat timuon sa nga local government units. Dapat quarterly umpisa Disyembre bot silingon sa kada 3 bulan eh. Kung magsugod sa bulan sa Disyembre, dapat ang sunod nga evaluation matupa na siya sa Pebrero o kon bulan sa Marso. Ang mas mayo kuntani para maktuhan gid la kag manakpan gid ang mga pasaway kag balik-balik nga nangatag-iya sa illegal nga estruktura kag obstruction. Hindi lamang niya illegal structures, kundi pati ang ginatawag nga obstruction. Ang mga bagay nga sablag sa propiedad, dalan man, o kung nga sahi sang propiedad nga nagapanagiyag gobyerno. Dapat sila mag-aksyon sorpresa ang pag-inspeksyon. Tangod kung i-anunsyo na gani nga may evaluation kag inspection, sin-o man abi nga tarpulano kag tarpulana man nga tag-iya nga maghala pa ka display sa niya sa nga baligya makaksyon. Kung naman anya nga mahimuon nga evaluation kag inspection, pareho lamang na nga ginlampusan niya batong niya sa nga agtang kaguloy. Balaan niya nga may mahimo nga mayara sa nga plano nga evaluation. Kung madakpan sa mga kaaksyon, balaan niya nga may ara sang posible ipatong siya nga pinadidad kung kaso, aplastar pa na sa ihan. Mayo kung tani nga ngita-ngita sa mayo nga pamagi, para hindi maghalak balik-balik. Ining sahi nga problema nga rin. Daw pareho mambla sa legal nga droga bla. Way sang kauntatan, wala sang katapusan. Balik-balik, paulit-ulit nga sobra pas guba nga plaka. Daw tando-tando nga hana lamang ka. Liso. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba kinibasa nga balita lokal? Aksidente nga masakit para sa nabiktima. Sama sabi mapatian naton nga aksidente, napatay bangod gintero, napatay bangod ginbuno, nakastiguhan, ginlabo, napatay bangod sa aksidente sa dalan o sa lakyan, nabuguan kag nakabonggo. Pero ang aksidente sa sunod sa Talisay, Negros Occidental, laka lamang kakatabo ini nga aksidente nga di. May 48 anyos nga lalaki na patay hindi bangod sa nga siyang ginpatay sang pareho man niya nga tawo, kundi ginpatay matapos matampukan sang tubo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kasakit nga sahi sang kamatayon eh. Ano bala kabugat sa mga tubo nga magtampok sa lawas ang tawaw? Itabo ini nga dapat mangin serving paandam kag pahanumdom man. Sa mga kaaksyon ta nga nagaobras kampo, ang karga tapas ang nagahakot sang gintapas nga tubo, dapat ibutang gid permis paminsaron nga safety first. Sa mga construction bla, may ara na tinaga nga safety first. Galing kay kun arakas kampo sang tubo, way manayasang ginasuksok ng karga tapas. Ang iban gani makaksyon niya, way pulo panakdong, way kalabanan gan sakit kay bangod sang kainiton. Pero tining aksidente siguro nga pagkatampok sang tubo ya, way gini sinobi maglaom nga matampukan sa tubo ni man. Ni nano man nakbugat, ni nano man kabudlay ang trabaho. Ginadalian man nga matapos o kon wala. Dapat unahon gid ang kaluwasan, hinay-hinay lang, para masiguro nga kamo hindi maaksidente, hindi mapilasan, o kung hindi mapatay pareho sang saninatabo sa may syudad sang Talisay. Una sa balita, una sa aksyon. Balita naman sa syudad sang San Carlos,
Negros Occidental, aton tiidon, robbery hold up na tabo sa may sitio Punod, San Carlos, Caina. Ang kasakon kag katamaran sa tawo aragid sa gyapon, no? Tamaran ini nga mga sahi nga mga persona. Tangod kun pisan kag kabalo lamang mangita sa obra ini mga wala sang pulos, wala sang himuon nga maayo kunding pagpang-hold up. Wala kun tani sa makaluluoy nga biktima eh. Amo ini mga tinugang ang ginapinsar para lamang sa iya sa nga ila sa nga kaaraydan. Wala nila ginapinsar mag-aksyon. Kung anong halit nga ila sa nga matuga, sa ila sa nga ginapang biktima. Aber pulo pangita kamo sang obra, kalabanan nga mga hold-uppers, ka mga dalagko mo isang ila sa nga lawas, no? Kita kamo obra sarang makwartahan nga legal. Kag inang pinamalhasan bla. Kung kulang sa edukasyon, why isang problema? Mayara gani ko kilalang way kagi grade 1 gani. Subong ho nakapangasawa, damo kabataan, mayong pangabuhi. Man ginagamit yang utok niya. Mayara gani ko kilalay ang nagsiling sakon nga doon yung pagka-ekspertos bla. Kabalo sa mag-psycho. Siling Aksyon Marlon diri sa kalibutan way sang GAGO nga tao. Natawag lang na sila nga GAGO kay man. Hindi sila kabalo magamit sang alam nila. Antaran nga tao may kaalam. Ang iba niya nagapa GAGO lang na. Pwede sila makakita o pangita gan sang obra. Iban gani tricycle driver. Amo na nga obra nga driver ka, pero why ka na gana pangitaan driver's license. Importante, hindi lang ka maglapaw sa inyo sa nga ruta. Pwede man ka mo sa nga panghilamon, pwede man ka panghugas ang pinggas balaligyan daw, klanan. Damo pa nga obra nga inyo pwede gid mahimo nga ang kwarta ginakuha niyo sa nasiling na pinamalhasan kag ginpangabudlayan. Sa balita, sa aksyon. Samtang Mayor Bing gindesignar si Konsehal Espino bilang chairman sang PLEB, People's Law Enforcement Board. Nagalumpat na makita sa bansang balita nasyonal, pinakarako sa gihapon nga balita sa nasyonal ti amo ning halit gintatugas ang paglupok sang Bulkan Taal sa syudad sang Talisay kag San Nicolas, probinsya sang Batangas. Pero antes ang balita angot sa nga bulkan. Diri kita anay ho. Sa isa na naman ka kontrobersiya nga mulamanghod lamang ni sa pagpangurakot o kung pagkamol, pagbulsa na naman sang kwarta sang mga pumuloyo. Kwarta halin sa gobyerno. Korupsyon lang na tuwag. Ang ginaaligar overpriced nga radar speed guns naging bakal sa Philippine National Police o PNP. Ang Malacanang nagsiring nga ila imando ang investigasyon sa siring panibag-on na naman nga kahuyanan kun mapamatud-an. Si Presidential Spokesperson Salvador Panilo naghambal nga si Presidente Rodrigo Duterte nagkakas o kung nagdula na sa police force procurement power sang iya mabalon nga ang ining pagpamakal sang radar speed guns tuman kamahal ang presyo. Gilagid ang bilihaw. Ang plano kung tani sa PNP, mabakal radar speed guns sa valor ang presyo yaryo 950,000 kada unit, tapit 1 milyon ang kada unit. Ambal ni Duterte ang radar speed gun sa syudad sang Davao na bakal lamang sang lokal nga panguluhan sang Davao sa balor nga tantaran 10,000 lang. Una sa balita, una sa aksyon. 10,000 pesos lang kada unit. Kila kung taning ganansya man.
Sumasumahan nyo na na. Ano pa kinibas sa nga balita, Duterte nagpasiguro nga hindi makahalalit sa ikayong lawas kung magbisita sa lugar nga napiktuhan sang paglupok sang Bulkan Taal. As of subong siguro ayman kada adlaw makaaksyon nakitaan naton sa mga balita na batian taman nga amat-amat lala ang halit ginatuga sa sining Bulkan Taal ho. Ano bagay, Department of Health, DOH, may panugyan, hindi magbakal sang isda halin sa Taal, Batangas Lake. Ang mga agricultural experts naman, nagsiling ang abo halin sa nag-aalburuto nga bulkan, maayo gali sa mga pananom ho. Galing tisin o pabi ang makapinsar nga ang abo hakuton niya kag ibutang sa tanom niya. Nga amo ng epekto nos bong sang paglupok sa bulkan ho. At siguro kung magtaw-tahaw ni ang epekto sa bulkan, kung may mga abo pa nagkalabilin, lantawan nyo ba na ho ang aerial na survey but sa lingon arakas babaw, makita mo mga tanom na likupan tuod sang abo, ang green wine na gray na kolor sang kabukiran sang mga pananom dito sa bayan sang Batangas. Ang salakyan lang tuwa ni Blau, kita ko niyo sa ako sa nga monitor, ang salakyan tapingon na gray na tanan ng kolor. Ti abo lang tani makaaksyon nga hambalan ang Taal volcano nga untat na. Stop! Di pa ta mag-stop, may isa pa ta headline sa nasyonal. PDEA Region 7 nagpaandam sa publiko sa posibleng pagdagsa sang ecstasy sa Sinulog Festival dito Cebu. Kung naman ito na posible pagsulod sa sining asahe sa legal nga droga, ang mabangkot sa mga kapulisan. Abi pa sudlo nyo pa. Mabangkot ba na dapat kung may namanutor, dapat triple ang id bantay para niya makasulod ni. Hindi ba na pwede nga punggan, ang pangdakpon ang nagkapasulod sila. Kaya naman nga sahi sang illegal nga droga yung ecstasy, no? Nagluwas sa ecstasy, may shabu pagidya nga way untat na magsunod. Una sa balita, una sa aksyon. 9 minutos nakaliga sa tak ng alas 5 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Balaon taon ng sitwasyon sa trapiko sa sudad sa Bacolod. Importante na yung may baluan sa ato sa rin nga maka-aksyon dari sa inyo sa rin nga palatuntunan. Traffic reports. Sa Patrol with Aksyon Gian Diaz. Aksyon Gian, mayong hapon please kabin. Kapabilin sa gihapon, Aksyon mga karon nga hapon nga moderate to having sitwasyon sa dalaga sa trapiko sa area dari isang daran Laksona. Patrol karon ginuusoy naton ang atubang sa provincial capital Laguna. Bago ginamang kita na kalampuas anong area naman sa North Capitol Road, dalan Laksona. Kung sa rin karon nga hapon nakabig naman diri nga moderate to heavy man ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko. Punusuyon mga kaksun padulog dito sa sur nga bahin sa usurat sang Bacolod. Ang paglabay diri sa area naman sa South Capitol Road, dalan Laksona. Nakabig karon nga hapon nga moderate to heavy man ang traffic situation. Aton diri man ay nagkaporte kramo usgid man nagaparking sa kilid sandalan along South Capitol Road. Mas mga kaksunaton, mga motorista abit, maglagaw sila magkakita sila parkingan. Ang ginaubran na rin na sila parking sa kilid sa South Capitol Road. Amo na rason kung instead ng 4 lanes sa manabiyan sa mga motorista, 2 lanes sa ginamang, 1 lane sa mga salakyan, gikan diri sa may baybay, padulong diri naman sa may nabukid ng porosyon, amo sila nga lugar, and the same way mga kaksuan from east going to west, 1 lane man ang malabyan sa mga motorista. Inangaton nga abiso sila tanan nga nagrabay sa dalanon karong kidlamang hapon. Paglabot mga kakson ang direksyon padulong sa Burgos Lakson. Ang inyo na uman mga kakson, moderate heavy to heavy nga dalagan sa trapiko. Bagod man magkakson sa kadamuon sa masalakyan nga naglabay sa mo mismo nga lugar. Ang volume sa masalakyan amat-amat na nga kadako mga kakson. Ang nag-build up katalaga dalaga sa trapiko nag-umpisa diri sa area naman sa Burgos Lakson, apektadong area sa Galo Lakson, Rizal Lakson mga kakson. Nagaganang traffic light sa mga dabing update nato sa totalan nga matag panamati. Karon nga po sa nasilingko na ang pila sa masalakyan, especially halin diri sa north
going to south kon dalan Burgos Lacson sa gihapon ang pagambalan. Nagalabot riyo sa tubang sa isa ka medical school sa area mismo sang dalan Lacson, malapit-lapit sa Cottage Road bala. Ang Cottage Road rin sa Sabanga sang LTO o kung sa tabok sang taratapan sang SSS. Kung ikaw palang tawon, kung ari di sa tubang sa isa kaiskilahan, ang pila, ang pinaka-puntabing ikog sa pila sa mga salakyan nga padulong south, medyo na balaba, gitman mga kaakson. Okay na kung ang movement, sige. May mga panyampugid nga sa dugitay-nay sa dalagan sa trapiko sa musin ng lugar para lamang makarampuwa so kung makatabok sila sa intersection sa Burgos Lacson. Makalapos ka na to dito, ang imo na lang na problemahan kung ang pagtabok mo naman sa area sa Galo Lacson, dire-dire sa Rizal Lacson. Now, mga kagso na mga salakyan naman gikan diri sa may Burgos, padulong sa nakatungtad nga bahin sang syudad. From Burgos going to reclamation area, karon nga po magkabig man diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Sa biyak nga bahin, mga salakyan, gikan south going to north mga kagson, karon nga po makabig lamang diri nga moderate to heavy ang sitwasyon sa dalagan sang trapiko. Nagabuild up nga traffic situation from north going to south. Ang south going to north, hindi mo pag nagka-problema karon nga Martes ang hapon, mga kaakson. Ang Rizal Lacson, makabig man diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Palibot sang plaza publika, nga karon nga po nagasuprer, na mabulabugat man nga dalagan sa trapiko. Bisar nga wala drabi, may nagahamnapang na mabaligyan sa palibot sang plaza, bangod sa kadamon man sa matipasero nga salakyan nga nagasilang bali na sining mga tanion. Pabatsagan mga kaakson at tumagkabugat na dalagan sa trapiko. Apektado silang area sa Rizal Lacson kag Rizal Locsin. Abiso kag atensyon sa mga motorista nga manal sa mga pribado nga salakyan temporaryo nga paiway ang paglabay. Dalan Locsin karon nga pon din ang Locsin. Ang Locsin mo ning dalan nga ginalabyan sang Bata Libertad kun alin sila sa area sang Cyber Center. Bala sa may likod sang Centroplex. Kakson, that is Dalan Locsin. Dire-diretso ka mo diri sa may bangka, diri sa Burgos Locsin, sa area sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. That is Dalan Locsin, mga kakson. Karon nga pon pertig ito bugat diya sa traffic sa mo sining lugar. Wala magit sang mga daghan kay problema dala sa Locsin. Ang obstruction sa kilid sang dalan kay kaduman tinamo sa mga nagapinarking sa magtimbang nga bahin, mga kakson. Yari nga, pagkinaton si Mr. Ananas Logmao, ang Radio Control Operator sa Macau Traffic Authority Office. Sa pinakaling monitoring sa bitaw, kung dalaga sa trapiko ang aton pag-aambalan. Ang traffic sa subong siningapon, sa subong manitsabol ang mga dala naton, labi na sa may along Lacson, along Burgos, going to Lupises. Tapos may arat ang mga 10:50 sa Kagina, mga alas 9. Bangga City Heights, Daka Piogen, negative injury. Mitalalis, besides sa Muller, negative injury. Sa between Mitalalis kag Kure, dua ka private, negative injury. Aburi Road, going Camilla Subdivision, negative injury. Sa fronting sang China Bank, dua ka private, negative injury. Kag sa Rizal Gatoslao. Balik na record ko din nga mga vehicular accident. 7. Minor injury naman sir. Wala tayong mga injury, halos lang mga minor damage sa property lang. Si Mr. Ananas Logmao, sa pinakuli naman ng monitoring sa bita o kundalagan sa trapiko ito magkabalana sa palibot sang sunad sang magkurod karon gidlabang nga hapon. Magkakasun ang patuloy kitalong area naman sang Dalan Gatoslao. Sa area sa North Capitol Drive, Dalan Gatoslao, patulong naman South Capitol Road, Dalan Gatoslao karon nga hapon magkaabig gidlamang na light to moderate naman ang sitwasyon ng dalagan sang trapiko. Apang kon pausoy makakasun pasur kabahin sa sunad sang magkurod pagtabok. Anong area naman sang Burgos Gatoslao karon nga hapon makabig naman dring light to moderate kag kung kaysa moderate
heavy man ang traffic situation. Apang nauman makagsun na pagpatak sa 5:30, tubtob na 7. Siniman nga gabi ang tumang kabugat na dalagan sang trapiko sa mo sila nga lugar ila dabi na mga kaksun. Amo ni lugar nga isa man ginakabing nga masako-sako. Basta ka mga weekdays kay lagyan kini nga mga kaksun. Pagdulong sa pila ka mga balay kalatuan, balay ilimnan. Kay sa Basamento Komersal kon Mall sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pagkaksun na bigis sa mga motorista, advice sa pulang paglabay karon hapon sa area sang Dalan San Juan. Nagadali ka bala simo kalatuan paluwas sang Metro Bacolod norte nga bahin ang imo direksyon. Pwede ka makaksun kalabay sa Dalan San Juan. Dra ka lang mag-experience sa moderate driving and traffic situation along area 3 sang Dalan na Landon padulo naman dito sa Santo Niño stop. Pero after sila makagsun ko padulong ka na area sa barangay Banago karon hapon light to moderate lamang ang traffic situation. Ang imo imuon mag-right turn ka paglabot dira sa Itay sa barangay Banago dire-diretsyon mo to alabot sa area sang Banga Pepsi sa barangay Bata. Then another left turn makagsun dire-diretsyon na nagwa sang Metro Bacolod. Makagsun ni dalagan sang trapiko ang sagyapon bugos kinadulong sa inyo sang Zanton Plus Turbo Soap. Ang Zanton Plus Turbo Soap ini 100% natural, puro herbal, pampatilos ang kutis, kag safe na safe, ginaganaga na pagulang sang inyong panita. Nagadula man ni sa milasma ako ng panit-panit sa inyo guya. Nagapuguman sa pagdamo sang acne, bunggod kag pila ka mapinalian sini. Paagi sa Zanton Plus Turbo Soap, solve ng problema, confidence pa, kanino panggal ka makakson, bakal sang Zanton Plus Turbo Soap, sa pinakalapit na butika, sinotagsa ka mga lugar. Rekta sa Patrol, ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa bitang sa Aksyon na sa Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Sa Aksyon Radio Philippines Standard Time oy sa mga suki ng daan sang mga produkto sang life extension, partikular ang life extension na vitamin D3. Kag sa mga way pa nakatilaw sila mag-aksyon. Buwas kadlaw Enero 15, save the date. Tandaan ninyo buwas kadlaw. Mayara sang 10% na naman. 10% discount na naman ang life extension. Philippines. Kadto kamo sa ilas ring klinika. Namtang sila sa maya GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. May mga nagapamangkot sa aton kung kaisa kung diengid makitaan ang ilas ring klinika. Simple laban diri sa may dalan sang Lacson. Diri sa unahan lang sang Aksyon Radio Bacolod. Kung mag-uso ka mo sa may dalan sa Lacson, kadto ka mo una dira sa bahin sang Lacson Burgos intersection. Pa-norte ka mo mag-aksyon sa wala ina siya skilid sa dalan lang. Ang sapyakya sa nabaybay nga bahin sa nga dalan, bakante ina ang lote. At ubang din sa bakante nga lote, life extension. Kadto ka mo, labi na buwas nga adlaw kami yara sila sang 10% discount sa ilas ri pila ka mga produkto. Life extension products, labi ng life extension, vitamin D3. Ibalawang taon na detalye sa balita halin sa Bacolod City Hall, si Mayor Bing Leonardia, ginisignar niya si Konsihal Espino bilang pamuno sang pleb, chairman sang People's Law Enforcement Board. Detalye sang balita sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mayong hapon please kabin. Aksyon Mar, lawig-lawig man nga naging inactive ang People's Law Enforcement Board ako ng Plab Aksyon Mar matapos kansadto ni siya ang ginauyatan ni former City Councilor Ricardo Canotan. Umbisa nga natabong ambush sa December 2018, hindi na aktibo ang ining Plab Aksyon Mar. So kahapon nga adlaw, formal na nagpanumpa si Bacolod City Councilor Al Victor Espino bilang chairman sang Committee on Police Matters sa FT kagkaron chairman sang Plab Aksyon Mar. Ang pleb amo ni siya ang isa ka board nga ginabugusan sang apat ka mga miyembro Aksyon Mar. Amo ni sila ang nagabaton kag nagpatigayon sang hearing angot sa mga reklamo sa mga pumuluyo nga batok sa kapulisan sang Bacolod City Police Office. Upod ni Councilor Espino sa pleb amo sa attorney Hannah Lea Tanyoso, Richard Eric Libra, kag attorney Marvina Tanyeda Aksyon Mar. So sa interview sa Aksyon Radio,
siling diri ni Espino nga sadtong 1998 nagpungko man siya sadto bilang chairman sang pleb. Susunod siya hindi na bag-o para siya ang ining nga trabaho since meron na siya sang experience way back 1998 action. Masunod siya iga-review ang mga dokumento sang pleb kay siya sining initial information. May isa nang gid lamang ka pending kaso ang gin-file sa pleb action. Aring tingog sang bago nga pleb chairman, City Councilor Al Vector Espino. Officially, I took oath under the city mayor, kay Mayor Bing yesterday, no? As chairman of the People's Law Enforcement Board. Now, we are now on the process of examining cases that has been filed under pleb. Bag-ulan ni siya na-convene actually. So, lantaw naton i-review naton ang mga kaso under sini. No? Sa ako nga pagbalo, there is one active case. Okay. As to the others, wala pa ko balo. The details of this case, I am not yet privy. So i-review natin ang mga ang mga records. Okay, gusto ko i-resolve na lang din mga cases ka pending sa under so that ang mga involved would be also hindi sila bala ma-perwisyo sinino nga ara lang da pending nga wala action. Okay. Interview natin kay Bacolod City Councilor Al Vector Espino. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Buwan-buwinan tara ka monitor sa ato sa ring live stream. Kay Aksyon na B-Boy Arquisola. Kaya board member Jeffrey Tobolas ang 6th District. Kamonitor sa ato sa ring live stream. Si Tajiona Ruiz Amor. Good PM. Arandela. Good PM man. Usos mong suli-suli nga lano sa social media. Sherilyn Oro Javier, good PM. Ana Bibi Calanza, good PM. Aksyon Marlon, monitor lang kami di sa barangay Carabalon. Permigid ka pamati. Salamat. Romel Ruiz Noble, taga-sumag ako pero dari nako ga-star sa Kabuyaw, Laguna, permiko ga pamati sang Aksyon Radio Bacolod. Thank you. Kay nami pamatian ang report ka Ilonggo. God bless. Oy, madugay ka na ba nang nag-anto sa imo sa nga mga katol-katol sa imo sa nga panit? Naga-problema ka ba na sa pilas nga dugay mag-ayo? Damo, gini nagka-problema, amo-amos di mo? Sabat sa na Aksyon, may TC, amo ni sang alkaline nga vitamin C. Makabulig sa pagtapna sang taran-taran nga mga skin diseases kag mga allergies. Ang may TC, ang kalabanan ng mga kaaksyon nagagamit sa ginaparisan nila. Sang Santon Plus Herbal Capsule, mana Santon Plus Herbal Capsule. Puno-puno ini sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos naman sa mga nagahubag nga parte sa ato sa lawas Santon Plus Herbal Capsule. Damo na sa mga nagpamatuod nga mga scientifico nga makabulig pakupos kagdamo pa. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mansubong ang kalabanan masako bla kag bagon man sang ka-high-tech na kakabunderno. Saan di na kamo magkadto sa mga butika? May ara kamo maka-aksyon dira cellphone, internet, pwede ka makasulod sa www.kalusuganyan.ph. Pwede nyo mabakal online. Yan ang mga produkto ginlawag naton. O kung pwede man sa Kalusugan Facebook page. Kung luyag nyo sila magpa-deliver siya sa tagsa-tagsa ka mga puluyan. 5:31 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Grabe kadamo sa mga evacuees, no? Mga ginpang evacuate lang sari-sari nga mga tao, may bata tigulang. Lagi nakugos pa. Mayara nga halos hindi na makalakat. Purti, way sang choice, kundi patihon gid. Ang pagpa-evacuate sa ila, para nga hindi sila mahalitan kag mapiktuhan tanto. Sang sining gintugas ang paglupok sang Bulkan Taal. Akin mo sa evacuation center dito, ho?
mga 8,000 ka mga tao. Paano mo na mapakaon man sa isa lang ka panyaga ang 8,000 ka mga tao? Kaya nga panawagan sa gihapon mag-aksyon sang bulig halin sa nagkalain-lain nga kaprobinsyahanan ang lokal nga panguluhan sang probinsya sang Batangas kakahapon sang hapon mag-aksyon deklarar sila sang state of calamity. Si Presidente Rodrigo Duterte from time to time gina-update pa na kung anong ulihing kaintangan sang Bulkan Taal kung aton siring lantawon lang kag pamatian ang balita kag ginuwa sa telebisyon, sa radyo, sa pamantalaan, sa social media, kakulbaan na. Grabe na ang pag-alboroto sang Bulkan Taal. E dari sa atong sa Negros Occidental, plano man ang gobyerno provincial bagi sa kay acting Governor Jeffrey Ferrer nga magpadalaman sang bulig dito sa mga napiktuhan sang sining kalamidad. Manangin batasan na sa ato sining provincial government since sang panahon sang Maran yung administration na basta gani mayara sang damo ng mga tao ang kakapituhan sang natural nga kalamidad. Huwag niya pa baya ato sa nga provincial government. Ano man nga sahi sang kalamidad nga bisasin ang papagkutong sa aton di. Huwag gid na nagapaabot, huwag gid na namian. Galing kay kadamo sa kapamangkot subong, kadamo sa nagalibog paminsaron, kung nga ang nagsunod-sunod ang kalamidad kag trahedya nga nagluntad responsod sa Pilipinas. Di ba? Nagligad nga tuig bagyo naglaslas. May sunod-sunod nga linog ti subong bulkan naman. Ama ni gorong pagkabatag sa aton taran. Di bantaran, kundi sa kalabanan nga dapat di ta malipat gid sa pag dumdum sang sa kahitasan bla, sa ibabaw bla. Kasi kung pag kabatsyag na ni sa aton taran. 34 minutos nakaliga sa tak ng alas 5 ang surat sa Bacolod naman. Plano man sa pagpadala sa bulig pinansyal. Ipon lang sa duga datos ang lokal nga panguluhan sa Bacolod pagi sa kay Mayor Evilio Leonardia. Sa ato sa live stream si Toto Alex Tuga, monitorman si Aksyon John, ay Toto Arnold Bilio, monitorman sa ato sa pagpangalagan. 34 minutos nakaliga sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aman nga oras mag-aksyon daw karami sa gihapon pangapino manang mga Pinoy hilig mag-kape. Ato masabigin na rekomendar ang Santon Plus Cafe Mix. Ang Santon Plus Coffee Mix, nakahibalo bala ka mag-aksyon nga ang isa katasa sila makahatag sang vitamina, minerales kag insoluble fiber nga kinahanglanon. Sa ato sa ding lawas bagod ang kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix. May arain na siya nga soya nga mas kinala nga maayo nga source sang ginatawag nga insoluble fiber nga nagabulig sa pagtinlo sa aton sa ding kolon kon tinai. Sa Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na. Mangin healthy ka pa. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
na ikaw na ginapamati namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalagnan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse Una sa aksyon! Pabalik sa inyo palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Antes na balikan nato sa nga patrol, isingit ko lang kay mantik kainagin padulungan naton uli. Liwat ang taratapan ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Hibalo naton kung bala nakasumeter na siya Provincial Engineer Ernie Mapa sang listahan sang karabuon sa mga infrastruktura nga proyekto kalakip ng kontraktor sini di man pwede nga patukod ka sang makasugod ka sa infrastructure project kung may kontraktor may mga kontraktor gina kung pala nagkasumeter na kay ginayo yan si Engineer Mapa nga magsumeter sa listahan ano nga mga infrastructure projects
nga tubtub subong, way pamakulo kompleto, way pamahuman. Sa lipot nga sugilanon maka-aksyon at rasar. Agway matuman ang ginatuwag nga date of completion bla. May ara kinarabo. May galing kay iban daw way ginabutang kay man ginatandaan sa mga nagalalabay nga tao mo. Date of completion amo ni. Normal na nga ang kalabanan way ga tupa gid sa muna hindi matuman bla kanante kon kaysa nagalain ang tiyempo, nagabagyo, nagainulan, di ga kaapektuhan, gauntat temporaryo ang ila sa ding konstruksyon. Pero kung dugay-dugay na gidya, ligad ng matuigan na ang target 2018 na 2019, sabong 2020 na, way gapon mahuman, ano natabo, di nagkadto ang construction company. O maduduban makaksyon may 1.2 billion pesos naging loan ato sa gobyerno provincial sa nagligad nga administrasyon mayara sang 3 or 4 ka mga infrastructure projects agin punduhan makaksyon sang lapit 100 milyones pesos. Isa sa may ginamuno among pagpatukod sa Negros First Food Palapala Terminal diri sa may dalan sa San Juan sura sa Bacolod bla. Damo sang katingala da kun nga atubtob subong way nagyapon mahumana. Ang target na makaksyon 2018 para kuntani. Aling subong taon-tahom gyud mga makit-an naton ang kun makompletong construction siri. Pero damo gid sa masay papabangkot eh. Nawag gapon mawan humanaw. Una sa balita, una sa kay nahambal na Atty. Diaz, gina-finalize na lamang ni Engineer Mapa ang mga listahan nga isumeter sa SN nga talatapan. Amo rin tunan nila ang ginatuwag nga kalawigon bla at kung pwede sila magkapatong sang pinalidad sa kontraktor ang sa ulihi basi kon madulaan na ganang provincial government sa ilas ni kamanti samta nagalawig ang time ang gwa sa niya mag-aksyon niya disbintahas provincial government ay kung tani kung natapos na ninaligad pang tuig kung natapos lang ni sa ato sa mga pumuluyo dari sa probinsya si Atty. Diaz. Why pa kami nakabatol sa list of contractors, the projects that they are constructing and the period of delay and the percentage or extent of their delay. Pero ay pa siya kahatag sa akon sa update kag sa written report niya. So, para sila ko, I want it accurate para when I write the contractors, klaro man ang details ng data ginahatag ko sila. So that I can give them an opportunity to justify kung anong mga reasons nila na kasubong ang ilang mga projects natin. Whatever it is, why pa natapos. No? Muna siya. Naghatag ko siya at 15 days. Though okay naman ko nung na-finalize na lang. Hopefully within this week makakuha na ko. And then I can write the contractors a letter. Gabon ito sa ato sa ring live stream, Maria Luz Agrijaldo Makunat, si Toto Role Samiliano dara sa Barangay Tangob. Si Toto Edward, gabon ito man sa ato sa ring live stream. Walikantang patrol, ibalon taraman na tipon nga balita ni Aksyon Jan Diaz. Sa patrol, standby. Patrol reports! Aksyon Jan sa report, nga balik, please come in. Matapos kang ginlabo sa iyang kagaling o mismo nga manghod. Isa ka insidente sa pagpanglabo ka nagluntad sa era naman sang Sitio Pito, Barangay Biao sa Banwa sang Binalbagan. Ang biktima ang ginkilala naman kay Rodrigo Bertolano. Rodrigo Bertolano, 44 anyos, residente mismo sa amuman nga lugar. Sunod naman rin sa legasyon sang biktima. Naging saway ang iya mismo nga manghod kay kumo kadako balasang tingog. Ini nagka-inom, sige wakal, sige hangkat na kakson sa pinadrabig sa iya marakitan sa palibot. Gaw sang wala niya may baluan nga rason, kulpi na lang sa naging labo sa iya kagalingon nga mangod, pila sa iya kilay, gaw kagwala nga bahin sang iya kamot na pilas man sa tiil. Ang naangkon sining ni Bertolano kagaron pa dayon ginabulong sa era naman sa Corazon Luxin Montalibano Memorial Regional Hospital. Sa dugang pagig nga balita, arestado sa mga kapulisan sa Police Station number 2 sining si Bredon
anyos residente sa Purok Tuburan, Barangay Mansilingan, Sulat sang Bacolod. Ini matapos nga ginkawat abi ang isa naman ka baga sang ining biktima nga ginkilala kay Madilon Ninunga, 24 anyos residente sa Barangay 4 diri man sa Sulat sang Bacolod. Ining pagpangawat nagluntad diri sa area ng Barangay 4 pang ining mga suspetsado na nakpan sa area na sa Purok Siresa, Barangay 3, Sulat naman sang Bacolod. Ang aligasyon diri sang tagreklamot, ining mga suspetsado ang nagkawat sang iya mismo nga baga nga nagabalor 5,000 ka pesos, may kwarta ining unod, nga nagadangat naman sa 15,000 ka pesos, may ini isa ka cellphone pagid, ang iyan sini-value nagadangat mga kagsyon sa 20,000 ka pesos, kag may pilaman ka mga personal nga kapagkabutang nga nagarabot naman sa 5,000 ka pesos. Sa kabilugan, nagdangat sa 45,000 ka pesos kabalos ang kwarta kagamitan, ang konta ni nakawat sa mga nagkalaradakpan. Apang gilayon sila nadakpan sang kapulisan, kapalagyo naman ang isa niya kaupod nga ginkilala Galadio Nierbes. Karon makagson ining si Bredon Diocadi ng Parangina order preso sa kustodiya sang Police Station number 2 kag initalana nga pasakan sang kaso nga theft. Balita gikan sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Sunod sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa naga-suprar, naga-antos sang balatian nga diabetes sa mga high blood, kagaiban pa mga ka-aksyon. Ang sabasira Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, hindi magpauli sa iban, amoy nisa ang inatawag sa aton nga manunggal. Damo na gid sa mga nagpanugiron sa aton di. Nasa lang aksyon na Mar, garantisado gid ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, ang milagroso nga kapsula. Plus makabulig pa sa pagpapagsik sa ila sa nga lawas. Kaya kung luya lawas nila sini isa lang pinatumar nila Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa madamo pang butika lapit sa inyo sa nga lugar. Panyawan Herbal Capsule, kag kon na muscle pain naman na paghahambalan, yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment, Panyawan Herbal Capsule, taran himo sang SED Marketing. Ibalon taraman itali sang balita sa Bacolod City Police Office, BCPO with Aksyon, Eric Magbano. Aksyon, Eric, sa report, please come in. Para sa Bacolod City Police Office, Aksyon Marlon, isolated ginamang kag hindi alarming ang pila ka mga kaso sa pinatsanay dili sa masyudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sunod kay Pico, Aksyon Marlon, may mga kaso diri nga kung tani mapos masusunan ka pasurbar, apang kung kaysa tungkol sa kakulang sa may ebidensya kung kaysa may kahadlok ang mga testigo nga magatag sila nabaluan sa nasambit ka kaso, amo ni ang rason kung nga aman, Aksyon Marlon, nga nagkakapornada kag hindi papadayon ang investigasyon to the extent nga mapasaka ang kaso sa korte. Sa kaso nga paglutang kag pagpatay sa itong Sabado sang gabi sa Barangay 26 sa number 1 Kagawad sa Barangay 2 nga si Kagawad Romeo Canlas Jr. droga ang ginalantaw diri nga motibo sa pagpatay sa iya bangod gining si Canlas, Aksyon Marlon, may ngalan kagyara sa drug watch list sa Police Station number 2 amuman sa Philippine Drug Enforcement Agency o CONPEDEA. Ginaranta man sa kapulisan, Aksyon Marlon, ang motibo nga posible personal o kon pamulitika bangod sa pagka number 1 Kagawad ni Canlas sa ila sini barangay. Tanan nga mga guro, Aksyon Marlon, ginatutukan karon sa aton sini kapulisan. Kag nagabinulugay na ang mga investigador sa Police Station number 4 kag Investigation and Detective Management Unit lamang nga masolusyonan kag masulbar ang kaso sa pagpatay kay Kagawad Romeo Canlas Jr. May nagaguluwa nga report, di naton malikawan, may nagahambal nga alarming, but for us, it is still isolated. Kay maski sa aton nga crime stats, nubo kaayo mostly solved cases. Ang ara lang kita kabudlaya sa mga shooting incident na hindi man malikawan, na once may magwa nga isyu nga may kaangtanan sa illegal nga droga, nabudlayan lang gid kita mangita sa mga witnesses. Kay damo gidya sa may nga katahap kag nagapangalag agi nga magatag statement. May mga report, may mananga issue na may involvement sa illegal drugs. Dira lang din kita nabudayan sa pagkandak sa investigation for so far that kung iba niya krimen, mahapos na din naton ma-resolba. Pero again, suliton ko, kung may nagagawa na involvement sa illegal drugs, we are just honest to tell the truth nga may ara din kami kabudlayan. Una, base dira sa mga testigo, mga witnesses, kay hindi sila maghatag sa statement. Paghatag sila sa amon sa mga information, but not sworn statement. Buot silingon, hindi sila magpirma.
Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer, sang Bacolod City Post Office and Review, sang Aksyon, Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. 5:52 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nag-ako gid man ang pulis nga nabudlayan sila sa pag-imbestigar kag sa pagsolbar sang kaso sa mga krimen nga ginaangot sa ilegal nga droga. Amo na sa may ginamuno naton, hindi na halos maisipan ang krimen nga naglunta diri sa Bacolod. Sa Bacolod lang niya ginamuno naton ang krimen nga pagpatay sa isa ka persona. Way pili ni bayi laki nga ginaangot sa ilegal nga droga. Nga man minson kong bayi, dumduman nyo to atubang mismo dara sa Bacolod City Police Headquarters atong kalakat nga bayi ibla tiniro sang ginatawag nga riding in tandem, tiginaangot man to sa ilegal nga droga. Tamo pagid dalag ko nga mga ngalan nga pinangtumba diri sa Bacolod. Nabudlayan gid ang ato sa nga mga kapulisan. Aton diri mag-aksyon kabay pangandi lang magpadayon ya. Man importanteng kabuhi sang tao. Kung galing kung kaisa, hindi mo man kung kaisa, ginabasol mo man ang ginatarget niya, ginapamatay. Base kung nahatagan naman sila sang warning ni, base kung ginpandaman na sila ng tata ng transaksyon sa illegal nga droga, pero huwag pamatig, pabungol lang. Kuna mo ng sentensya sang kalabanan. Na kung may aragman grupo na ang expertise ang ila sa ring misyon among pagdula sa kalendaryo, pagdula sa kalibutan sa mga persona nga sa gihapon padayon nga naga-engage, nagabaligya sa illegal nga droga, partikular ang shabu. Kenneth Valencia, good afternoon. Aksyon na Percival, good afternoon. Si Toto Randy Lasa dira sa may probinsya sang Iloilo. Kamusta na? Kamusta ang grupo dira nga mga ginatawag nga radyoker sa una? Dugay na kami kita ni Toto Randy Lasa ba? May time base kung magkapabakulog ka ni Toto Randy. Sabi message ko ay makita ay ta. Toto Randy Lasa dira sa bahin sang Iloilo. Si Christian Roa monitor man sa ato sa live stream. Aldrin Limaco, good PM Gamanutor Ma'am. Iban nga balita, way tamalabutan tutok sa Aksyon Firing Line. Alas 6:30, top to balas 9, with Aksyon Brian Morden Dugay-Dugay. Si Enday Feya, si Eden Feya, Gamanutor Man sa ato sa live stream. 555, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig nga nagligan
inspirasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5:59 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition. Inyo pala tunturan Aksyon Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman na buwas. Aksyon Balita Evening Edition, magasunod with Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon An Defensor. Las 5:59, nauya katingala ko, dareho, ano sa, pero sige, nauya-huya sa. Taga Mansombel, arewe, busutan na ning ato sa dinga mensahe. Mayong hapon sa Marlon, taga Mansombel from Cainta Rizal. Si Christian Genovea, gamanitor man. Inyo pala tunturan, magbalik buwas gihapon na maman nga oras sa mga waragwagan. Alas 4:30 todo para sa isang gabi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar